Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumubati mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Punong barangay sang Tangob ipapanaogan sa dismissal order pero punong barangay nagsiligan na dismiss na ang kaso. Duha ka mga NPA patay sa encounter sa Kabangkalan City. NDF nagsiling nga konsultant nila agi patay sang Army. 7 ka bulan nga lapsag, patay matapos malapakan sang truck. Mga Negrense nagtap sa nurse licensure examination. Kag sa good vibes, ika-159 nga kaadlawan ni Andres Bonifacio, gindumdum. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, graduates ang University of St. Paul sa Dumaguete City ang nagtop sa Nurse Licensure Examination. Samtang 4 ka iban pa nga nag-graduate sa mga eskwelahan sa Bacolod ang nalakitman sa top 10. Nagkuha sang rating ng 90% si Abigail Garganta Ramirez ng St. Paul, Dumaguete sa ginpatigayon nga Philippine Nurse Licensure Examination sa Nobyembre 12 tubtub 13. Ninth placer naman kanday John Philip Tupas Rolio kag Richard Rafael de la Cruz sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod nga nagkuha naman sang 88.40% nga rating. Yara sa 10th place kanday Lourdelin May Lugas ng CSAB kag Carmen Angela Villanueva Dusaran sang Riverside College. Sila ang may 88.20% nga rating. Ang University of St. Lasal naman ang rank 5 sa mga top performing schools. Samtang may iban pagid nga mga Bacolod noon nga yara sa top 10. Si Jezreel Alihid ang rank 2 nga nagkuha sang 89.80% rating. Carlos Jose Serrada kag Therese Angel Lee ang 4th placer nga nagkuha sang 89.40% ka rating kag Marian Grace Yap naman ang 6th placer nga may 89% nga rating. Sunod sa Professional Regulation Commission o kon PRC, 18,529 o kon 74.40% ang nakapasar gikan sa 24,903 nga nagkuha sang Nurse Licensure Examination. Sa number 9, presyo sang karne sang karabaw, baka, kanding kag manok may pagsaka. Sa November 28 nga price monitoring report sa Provincial Veterinary Office, 48 centimos ang average nga saka sa kada kilo sang kada beef. 77 centimos naman para sa kilo sang baka, piso sa presyo sang kilo sang kanding, kag 60 centimos sa kilo sang broiler. Sa report ni Dr. Placida Alemana, ang YC Provincial Veterinarian sa kay Governor Eugenio C. Lacson, sa sulod sang Escalante, Sagay kag Ibi Magalona, ang may pinakamahal nga presyo sa kilo sang cara beef, 345 pesos ang kilo. Ang San Carlos City naman, ang may pinakamahal nga presyo sang karne sang baka, 375 ang kilo. Kasubong man sa baboy, 280 pesos ang kilo. Sa Banwa sang Kawayan, ang may pinakamahal nga kilo sang dressed chicken, 220 pesos. Kag ang Calatrava, ang may pinakamahal nga kilo sang kanding, 475 pesos. Damlag pa, ginpahayag sa Provincial Veterinary Office nga ang kamahalon epekto man sa pagmahal sang feeds. Bisan pa saka panaog ang presyo sang gatong. Wala labot sini holiday season, kag ginapaabot ang pagsaka man sa demand. Sa number 8, blank paper protest ang ginpatigayon sa mga labor organization kadungan sa pagdumdum sa Bonifacio Day. Wala sang nakita nga patud nga labor program ang partido ng Manggagawa Negros sa idalom sang Marcos administration. Amo nga kaina sang aga nagtipon sila sa replika sang government center sa Bacolod Public Plaza para sa blank paper protest. Suno kay Priscilla Goco, ang Secretary General sa PM Negros, kabahin sa ginahinyo sang labor sector, amo ang dugang nga 100 pesos nga saka sa sweldo agud mangin alalangay ang ginabaton sa mga trabahador sa Visayas kung ikumparar sa Luzon. Dungan sa pagdumdum sang Bonifacio Day, ginpanawagan man sang grupo ang pagpatuman sang layi nga natukod para sa mga kababayenan. Kabahin na diri ang pagpabaskog sang kampanya batok sa violence against women.
Madumduman ninyo bisan isa ka tinaga sa panahon sang sona, way kisa sang ginhantanyag sa labor, no? Nga dugay na kami nagkasinggitan sa mga isyu para sa obrero, wala ginikin sapak ni BBM, no? Amo na nga subong blank kay nga wala blanco ang iyang agenda for labor. Sa number 7, driver sa isa ka kongresista sa Negros Oriental patay sa pagpaniro. Patay ang driver ni Negros Oriental Congressman Arnie Teves matapos gitiro sa Lunes sa Barangay Ubat sa Santa Catalina. Ang biktima amo si Giovanni Catubay, 38 anyos, sunod sa hepe sa Santa Catalina PNP nga si Major Enrique Asonio. Papauli na kunta ni ang biktima sang ini ang maguntat sa isa ka baligyan. Dito na sa kaginpoduhan man sa motorsiklo sa kaisang duha ka mga armado nga naka-helmet kagintiro siya sa makapila ka beses. Napulo ka mga bala sang 5.56 rifle, isa ka empty shell sang caliber 45 pistol kag isa man ka deformed slug ang nakuha sa crime scene. Giliyon man nga nagpalagyo ang mga suspetsado. Si Congressman Teves ang nagpanawagan naman nga kuntani tutukan sang kapulisan kag matagaan sa madasig nga kulubaran ang mga kaso. Iya man ginhangkat ang PNP kag Army nga matagaan sang kasanagan ang natabo bangod Armalite ang dala sang armado nga hindi man kuntani posible madala sang sibilyan. Ang Negros Oriental Provincial Police Office ang nagpasiguro naman nga sila ang maghahatag sang patas nga investigasyon agud matagaan sa hustisya ang kamatayon ni Catubay. Nagdugang naman sang personnel ang Norpo sa Banwa para magpabilin sang kalinong. Sa number 6, 7 ka bulan nga lapsag patay matapos malapakan sang truck. Patay ang 7 ka bulan nga lapsag nga babayi matapos ini malapakan sang truck kahapon sa dalan sa Barangay Payaw sa Banwa sang Binalbagan. Sa report sang PNP, ang lapsag nga sakay sa motor upod sang iya iloy kagamay nga amo ang nagadala sang motorsiklo. Nag-overtake sunod sa pulis ang motor sa ginasundan sini nga truck. Apang nabungguan sini ang isa ka pedestrian nga nagalakat sa kilid nga bahin sang dalan. Nadulaan sang kontrol ang amay nga driver kag natumbang ilang motor, rason nga naglabugman ang lapsag. Dito na sa malapakan ini sa nagadalagan nga truck nga gintunaan sang iya gilayon nga kamatayon. Nag-ago man sang minor injuries ang amay kag iloy pati na ang nabungguan nga pedestrian. Sa number 5, makahalawat-hawat kay basi may magpanira na naman. Inisunod sa kay Bacolod Councilor Celia Flor, ini may angot sa isyu sa mga nagarenta sa Manukan Country nga wala makabayad sa kantidad nga ilagay promisa sa syudad. Subuko tani nga adlaw ang ginhatag nga deadline sa mga negosyante sa Manukan Country nga napaslawan nga magbayad sa ilang utang sa syudad sa Bacolod. Pero sunod sa kay Councilor Celia Flor, ang pamuno sa Committee on Market and Slaughterhouse, kung natawon niya ang ilang collection kagamay gid man sang nabayad kag ini makalapot sa ginakasugtan nga at least 20,000 pesos kada bulan. Hindi kasubong sa mga nagarenta sa merkado kung sa diin nagbalayad na ang mga nagautang sa syudad kag sa Central Market gani nagsaka sang 1.5 million pesos ang koleksyon sining 2022. Ang manuka na lang gid ang ginahulat sang konsehal nga makabayad santo man sa ilang ginpromisa sa syudad. Sa Biyernes, magamiting sila sa mga local market committee para maistoryahan ang sitwasyon pero subong pa lang, nag-aapela na siya sa mga nagarenta nga negosyante nga magbayad na para mapaiway ang matabo liwat ang satong natabo sa October 3 kung sa diin temporary wagin pasira ang mga bloke sang wala makabayad sang renta. Manukan na lang ginahulat na akon. Do gahawat-hawat man sila, hawat-hawat man kita. Ako mismo gahawat-hawat kay basi manira kita. Ano mo tabo boss kung isa na kayo nga gabayan? Hindi na nga na buwas kay ma-meeting pa kami sa Friday sang local market committee kag dira naton desisyonan. Sa number 4, mga job order workers ang gina-require nga magpa-ID agud mga tagan sang solusyon ang delay sa ilang pagbaton sang sweldo. Bisan holiday, nagpadulong sa Bacolod City Government Center mga job order workers sa Bacolod para mag-apply sa ID. Ang mga street cleaner nga Sanday Teresita Punzalan kag Romecon Claridad na lipay nga makakuha sila sang ID sa handom nga makapadayon sila sa pagtrabaho kag makabaton man sang sweldo sa syudad. Sunod kay Mayor Albi Benitez, tinutuyo sini nga ma-validate sang syudad ang mga JO
kag mahatagan sang kalubaran ang delay sa pagpasweldo sa mga job order workers sa Bacolod. May masobra sa 3,000 ang job order workers sa Bacolod, magluwas sa 1,500 volunteer workers nga karon ginatinghuan naman nga mabayaran sang syudad. May mga appointment gina-anti sila magsulod. So because of I think delay man sang atong appointment para wala nagamo nan nga mga JOs will be required to apply for an ID. An official ID nga amo na ang may picture siya, may ngalan, may QR code para mabalaan tagit kung din siya na-assign, ano ang iyang term and all those things. So officially mahimo kita sang ID system sa tanan nga mga job orders. Siyempre daw, pamaskuhan yan ni Mayor sa amon, nga kung matagaan kami ID, siguridad na na yan, nga mag-steady ang amon lugar as container yan. Sa number 3, nagdangat na sa 59 ang confirmed cholera cases sa Negros Occidental, samtang 27 naman sa Bacolod City. Sa report sa Bacolod Health Office, magluwas sa pagdeklara sa cholera outbreak sa Barangay Mandalagan, napatuman na ang mga disinfection sa mga water sources kapektado sa cholera. Sa 276 ka mga water refilling station nga gin-check sang CHO, 107 ang wala sang sanitary permit sunod sa CHO kag anong naman ang non-operational antes pa man gin patuman ang inspeksyon. Gina-recommend ang regulasyon o regulation sa mga water refilling station kag full implementation sang closure order sa wala sang permit. Samtang sa week 47, 12 ang na-record bago ang mga kaso sa Negros Occidental. Sa report ng Provincial Health Office, 22 ang cholera cases sa Talisay City nga nag-record sa pinakamataas nga kaso sa probinsya. 21 naman ang cholera cases sa kaiping lang nga syudad, sang Silay. Ang Banuas ang Ibimagalo na may siyam ka mga kaso. Tig-tatlo naman sa Victorias kag Cadiz City, kag isa sa Manapla. Duhang napatay bangod sa cholera sa probinsya. Parayo naman ang pagpangusisa sa mga suspected kag confirmed cases sang cholera suno sa PHO. Parayon man ang pagpadala sang water samples para sa laboratory testing gikan sa mga lugar nga apektado sa cholera. Sa number 2, NDF consultant kag iya nga upod patay sa engkwentro nga nagluntad kaina sang aga sa Cabancalan City. Progresibo nga grupo nagsiling nga wala sang engkwentro kundi ginpatay sang militar ang mga biktima. Duha ka mga ginaalegar katapos ang New People's Army ang patay sa engkwentro sini nga aga sa Barangay Kamansi sa Cabancalan City. Sila ang kabahin sa ginabulubanta na pulo ka mga armado nga nakaengkwentro sang tropa sang 94th Infantry Battalion kag 47th Infantry Battalion. Sunod sa Army, ang tropa ang nagpatigayon sa joint combat operation bangod sang mga report sa mga residente nga pagpangilkil sa mga katapo sang NPA. Na-recover man gikan sa duha ka napatayang duha ka mga granada, isa ka KG-9 nga armas kag duha ka caliber 45 pistol. Lakip na ang iban pa nga mga dokumento kag flag sang CPP. Apang, ang National Democratic Front Negros ang nagpagwa man sang statement kag ila ginasiling nga peke ang natabo nga engkwentro. Sunod kay Bayani Obrero, ang spokesperson sang NDF Negros, gin-capture sang Army ang NDF consultant na si Erickson Acosta kag iya siniupod las 2 sang kagahon kaina kag ila inigin patay makaligad sang pila ka oras. Sunod kay Obrero, si Acosta ang yari lang sa Negros para mag-consult sa mga mangunguma kag magpaambit sang development sang Comprehensive Agreement on Social and Economic Reforms. Mabaskog nga ginakondenar sang NDF ang nagpatay kay Acosta nga isa man ka poet, songwriter kag journalist suno sa ila. Si Brigadier General Inocencio Pasaporte, commander sa 303rd Infantry Brigade, ang nagapaninduga naman nga may engkwentro nga natabo kag iya ginsiling nga masami nga balibad sang rebelde nga grupo nga wala sang engkwentro kun may casualty sa ila nga hanay. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Dismissal order ang ginmando sa ombudsman batok sa kay Barangay Tangub punong Barangay Noli Villarosa. Punong barangay nagsiling nga dismiss na kuno ang amo nga kaso. May report si Nico Delfin.
Ginpakita ni Candido John Medalla ang ginguba nga pader sa ginpatuman sa opisyales sa Barangay Tangub ang clearing operation batok sa mga illegal structures Agosto sang 2019. Nalakip man sa ginguba ang dingding sang puluyan sang ginpaistar nga caretaker sang pamilya Medalla sa compound. Naninduga ng anay manunudlo nga kabahin pa sa ila propiedad ang ginguba nga pader amo nga nagpasaka siya sang reklamo batok kay punong Barangay Noli Villarosa kag kagawad Raimundo Pendon. Ito dlo, besar din ang ginbakbak. So dira asta. Sang Setyembre 13, 2022, nagpagwasang mando si Jane Aguilar, Acting Ombudsman for the Visayas, nga nagadismiss sa serbisyo kay Villarosa tungod sang kaso nga simple misconduct. Justice is done. Although I doubted na ang justice is elusive kay nga kadugay napatay nang si sister ko abi wala nila ginuntatan kun wala maguyog-guyog na matumba. Si Pendon na ginpapanauga naman sang 90-day suspension. Nagwa nga pangaduwa na ka beses nga napasakaan sang kaso kag napamatbatan niya guilty ang punong barangay. Resulta nga nalakip sa desisyon sang ombudsman ang perpetual disqualification from holding public office kag iban pa. Una nga nasuspend si Villarosa sa sulod sang 3 ka bulan sang ginreklamo siya ni kagawad Dindo Amadeo tungod sang pagpanumbag. I don't want that history repeat itself. Sige, kunan nyo da. Ang history will repeat. Pero para kay Villarosa, himo-himo na lang ang mga ini batok sa iya, bangod na dismiss naman ang mga napasaka nga reklamo ni Medalla batok sa iya. Wala man probable cause. Wala man kami di nagkuba sa balay iya. Wala man kami na iya. Hindi ko nagkuba kami na ikay. Ani ering September 13, 2022 nga order nabaton mo na ni. Oo. Anong ginhimo mo? Reprimanded lang na nang nabutang na to ya reprimanded. Gin-dismiss na sa ombudsman. Kaya hindi mo himo na nila. Ginsiling sang kapitan nga naka-file na siya sang motion for reconsideration kag may natalana na nga hearing angot sa mga kaso sa Regional Trial Court. Ginpanginwala naman ini ni Medalla nga nagalaom nga mapatuma na gilayon sang Department of the Interior and Local Government ang dismissal order batok sa barangay officials. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Sa Good Vibes, karon nga ginasaulog ang Bonifacio Day, panawagan ni Councilor Jude Fedillo Saison ang mga pangapina ng kasaysayan kontra sa nagatinguha nga mag-ilis sini. May report si Romeo Subaldo. Nang pumanaw ang kanyang mga magulang ng 14 na taon. Liwat na gipahanumdum sa sinigang mga kabataan na gindangtan sa baganihan nga sigat Andres Bonifacio nga nagpaningwa nga mahinway ang pungsod sa kamot sa mga Kastila pero ginpatay sa yaman mismo kasubong nga mga Pinoy. Ang revolusyon o paghihimagsik. Subong nga adlaw kung tani ang ika-159 nga kaadlawan ni Bonifacio, gani isa ka pagdumdum sa iya ang ipreparar sang mga manunudlo kag estudyante sa Andres Bonifacio Elementary School sa Bonifacio Park. Sa mensahe ni Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison, iya ginsilinga syado na gidman makagagahom ang internet sa karon kag may mga nagatingwa na gani nga islan ang kasaysayan sa pungsod. Gani dako ang papel sa mga manunudlo nga giyahan ang mga estudyante sa matud-tuod nga mga hitabo sadto. No, may ara sa mga katabo kato ginaliwat ang istorya sa mga natabo sa una. No, so we have to be very careful, especially for the teachers, to guide our children, no, kung diin gid ang insakto nga natabo sa una, because as the saying goes, history repeats itself. Si Councilor Celia Flor naman nagsiling nga sa subong nga panahon, hindi mo kinahanglan nga mangin gamhanan para mangin isa ka baganihan. Kay man, bisan sino ang pwede mangin baganihan sa pinakasimple nga pamaagi. Kada isa ang makahimo sang kontribusyon para sa pungsod. We should remember that we can all be heroes. Sa dalagko nga hilikoton, sa dagmay nga hilikoton, kita tanan pwede mangin bagani. Pagkatapos ng programa, naghalad sang bulak ang mga manunudlo kag mga opisyalis sang Bacolod sa estatwa ni Bonifacio kag naghalad sang kanta. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirap. For recording naman
Ngayon kay Councilor Shelley Flor, we can be heroes. Hindi mo ka na maging kamahanan, isa sino pwede maging modern day hero sa Subo. Sa gagmay, katilag ko ang mga butarong. And kita man nag-congratulate sa aton nga mga Yes. bag-o nga nurses. Kadamo sa Ilabar, galit taga Negros. Congratulations, kid. Kabay pa nga mag-serve, kid sila sa aton nga puso. Kagaboy itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.